Mga konsehal nga nagtambong sa committee hearing tuhoy sa mga illegal nga aktibidad sang 4 nationals sa Iloilo City, hindi kontento sa nangin resulta. Maidid nga ginaimbestigahan sa Iloilo City Council ang mga illegal nga aktibidad sa mga foreign nationals sa Iloilo City. Sa ginpatigayon nga hearing nga ginpangunahan sa Committee of the Whole, isa-isang ginpresentar sa concerned agencies ang ilang report tuhoy sa mga aktibidad sa foreign nationals. Gintambungan ni sa Bureau of Immigration, Iloilo City Police Office, Department of Tourism, Bureau of Customs, kagiban pagida. Natukiban man nga kalabana sa mga foreign nationals nga nagabisita sa Western Visayas ang mga Korean kag Chinese nationals. Natalana nga magpatigayon sa liwat sa executive session ng Iloilo City Council agud maidid nga imbestigaran ang mga foreign nationals sa Iloilo City. Report nga gikan sa syudad sa Iloilo ini si K5 Jenny Kauyon para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.